Liga ng mga barangay president nagpanindugan nga hindi nila katungdanan ang pagsita sa nagalapas sang on-road parking. Syudad naga-double time na sa nabilin nga 5 ka adlaw nga clearing operations. Yaring balita ang aton gintutukan. Wala sa payan sa malapnagon nga clearing operations ang Iloilo City Government. Makit-an sa gihapon ang mga nabilin nga obstruksyon sa mga dalanon. Natumod na ang masobra 5 ka mga barangay nga wala nang kamintinas ang pagpanghawan. Ang barangay roads, may ara nga measurement yan, may 4 meters, may 5 meters. May ara nga wala siminto. Hindi na mo na yan ma-determine kung di na astad ang ilay ang property. Kadamaan sa mga pasaway ang mga paradahan sang tricycle kag tricycad, mga porsyon sang balay nga nagalaksam, kag mayorman nga problema ang on-road parking. Suno kay Liga ng mga barangay president Irineong, hindi nila responsibilidad ang pagsaway sa mga nagapark ng mga salakyan sa kilid sang dalan. Ang ila lang nga prioridad ang mga illegal structure. Nga ginatudlo nyo sa amon ang mga parkingan, nga na-deputize kami hao. Hindi ba lang? May paman kami na-deputize. Kung ang balonya ko nga bantayan, nga hindi pwede. Kung di bantayan namon hindi ba lang? In fairness man sa ila, pero but again, responsibilidad yan sa aton mga barangay officials nga kinahanglan within sa ila area of responsibility, i-clearing ginila. Sa 5 ka adlaw nga nabilin sa 60 Dias nga plaso sang presidente, kampante ang city government nga malabot nila ang 100% nga pagpanghawan. Liwat naman nga magalibot ang team agud magsaway sa mga barangay. Kutob sa mga matigas ang ulo, igarekomenda nila nga pasakaan sang kaso agud masuspende. Upod Carumel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.